Ginpanginwala sang City Engineer Officer in Charge nga si Engineer Diana Lynn Senyoron ang iya kahilabtanan sa duha ka kontrobersyal nga proyekto sang syudad. Lakip na ang Katilingban Waiting Shed kag Diversion Road Overpass. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Senyoron, iginathag sini nga wala inigin patuman sa iya tiyempo kag indi man ini iya estimation. Suno pa sa iya natingala man siya sa kadakuon sang ginpatindog nga waiting shed sa ginreport nga kantidad sang fabrication. Ginpasiguro sang OIC City Engineer nga nagpa-evaluate siya agod masiguro kung nagakaangay ang presyo sang unit nga gingastuhan. Paathag pa sini wala siya sang nakita nga indikasyon sang overpricing bangod sa ginahimo nga inspeksyon miyara sang bahin sang budget nga ginabuhin kag indi makita sa aktual nga implementasyon. Nahibaluan nga ginmando ni Mayor Raisa Treñas ang pag-review sang duha ka proyekto matapos ang reklamo sang publiko sa kadakuon sang pondo nga ginpanghatag para sa duha ka proyekto. Ang sa diritani sa waiting shed amo nang ginhambal ko. Nagpa-review ako liwat, nagpa-re-evaluate ako kung ginpa-check ko nga kung amo gimanibala ang presyo sina nga unit sa isa ka unit. Mabase ko lang sa iya pag-fabricate dason may ara bala sa iya nga enclosure, may ara siya nga part na enclose dira nga wala man gid enclosure lang, may ara siya nga facility tanan da ginapamutang. Ang ako niya ginpa-re-evaluate, pina-estimate ko siya sa dire. Okay, estimate ko tayo example mabakal kita isa ka steel plate, mahimo kita sinasing kolom isa ka kolom, makila kita rental equipment rental, then madala na sa mga sitilin, cutting, labor,